Isyu sang pautang sa mga empleyado sang Iloilo City Hall, ginapaimbestigahan ni Mayor Jerry Treñas. Samtang cashless payment option sa mga merkado sang syudad, ginaduso sang lokal nga panguluhan. Nagmando si Mayor Jerry Treñas ng imbestigahan ang isyu sang pautang sa mga empleyado sang Iloilo City Hall. Nakalabos sa atensyon sang alkalde nga may nagagamit sang ila posisyon para mangipit sa mga empleyado nga nagautang sa ila. Yara na sa City Legal Office ang issue kag ginapadalman para matumod kung sino ang mga involved. Kapin duwa tubtob tatlo ka pangalan na nagwatuhoy sa issue kag luyag sang alkalde nga maresolba. You know, ang pautang ni konsehal pa lang pulis mo na may-ari na galing ang isa lang, hindi lang ta gusto nga ginausahan ng posisyon sa isang katao para mag-ipit sa mga empleyado na nag-utang. Base sa report, daw may 2 or 3. And ginapa-verify ko na subong kay Atty. Arenio at Atty. Fidalgo. And kung may ara nga gusto maghatag sa information, hatag lang nila kay Atty. Arenio kag kay Atty. Fidalgo. Kung nakulbaan sila sa akin. Nag-ugat ang issue sa pautang bangod sa mga delayed nga silduhanay, ilabi pa kong renewal sa job orders. Nahibaluan, lakip sa mga rekisito ang mga drug test, BIR kag NBI. Gani nagpatawag na sang meeting si Mayor Jerry Treñas para masolusyonan ni lakip na ang pautang sa mga empleyado. Ang isa na gina-report nga hindi ka masulduhan, kung hindi ka magulam, or hindi ka ma-renew, kung hindi ka na magulam siya. Because ang isa pang gusto ko tanawan, kung may aragin man nga po lang, kung pila ng interest, no? Hindi, may maluin man sa mga tao nga nagkakinanlan. Ginahulat sang alkalde ang resulta sang investigasyon, samtang ginapangitaan naman sang sabat para mapadasig ang proseso sang sweldohanay para sa mga job hires. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Ginaduso sang lokal nga panguluhan ang cashless transaction sa aton mga merkado sa bulig sang Bangko Sentral ng Pilipinas kag Department of Interior and Local Government. Naghiwat sang account registration ng Iloilo Terminal Market o Consuper bilang isa sa mga unang atikang sa pagsugod sang ini nga bangko nga proseso. Sa pagpanguna sang Local Economic Enterprises Office o kon LEEO, ginpahangop ini sa publiko hagin buksan ang pagparehistro sa mga bangko nga naghatag sang micropayment services o kon mobile wallets. Ginatag ni LEEO Head Maricel Mabacquiao nga ang ini nga bago ang proseso isa ka option lamang. Ini nga innovation ang ginubra bangod sa nagadamo ang users ng online money transfer, apang ini mangin mahapos lamang sa tanan kung ang aton mga merkado ang nagaupod kag handa man sa ini nga ginakabig convenient and contactless transaction. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.